Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pantuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pantuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabay Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Biyernes. Uy, it's a Friday, no? Pet sa 14 na kita karon sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatuni na sa aton sininagasigabong nga frequency and 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sintag sa ka mga radyo, no? Ang radyo kaangay diri sa akon siniwala nga radyo, normal nga radyo nga pwede gid ninyo maliso. You're free to do so, no? Kung ano ang inyo sinina hamutan kananamian nga pamatian, I think that's what you call normal radio, no? Nga pwede gidya maliso mga kabombo, no? So sa mga pamati na dira karon sa aton sining nagasigabo nga 630 kHz, 630 sa lilisuan. Sa nasiling ko na sa inyo sintag sa karadyo. Hello and good afternoon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag syempre pa sa aton siniiya nga mga iban pagid nga mga palaagyan, wala labot sa aton sini nga 630 kHz. Sige hapon, gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sini pag-log on sa official website. So Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradyo.com, www.bomboradyo.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. And of course mga kabombo, sa hindi malabutan sa aton siniiyang ang aton siniiyang official website. Of course, mayroon pagkikita sa aton siyang local website ang www.bomboradyo.com/bacolod, no?
www.bomboradio.com/Bacolod. Pwede ka mo dira iya kadiretso sa mga Bacoleños, mga Negrense, no, sa iban nga pungsod nga hindi na malabutan sa aton siniiya nga paguragwag sa 630 kHz. Of course, how much more sa iba na pungsod, no, pwede gid kamo ya kadiretso sa aton sining local website ang www.bomboradio.com/Bacolod agud nga ma-enjoy ninyo kami, agud nga ano ni gani ho? What do you call this? Ma-update, no? Ma-update ninyo ang inyo si kagalingon kung anong nagakatabo, no? Sa inyo sininga dutang natauhan, sa inyo sininga hometown, no? Diri sa Bacolod, kag Negros Occidental, no? Basa ka mo dira sa mga balita, dalagko nga mabalita sa aton siniiyang local website, ang www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre mga kabombo, yara pagid ang aton siniiyang palaagyan, pinaagi sa aton sininga cellphone, no? Sa nasaling ko na, ang aton sininga cellphone niya, poderoso na ni subong katama, kag importante ni, hindi na ni subong nga luxury. Ang cellphone, mga kabombo, no? Needed na gini naton para sa aton siniiyang mahapos nga communication, labi na gid sa aton siniiyang mga pinalangga sa kabuhi, ang aton sining mga miyembro sa pamilya, sa aton sining mga offices, sa tanan nga tawo nga luyag ta nga ilabuton, labi na gid during emergency. So why not ang inyo sining cellphone, no? Ikumpletuhon ina dira, no? Well equipped dapat kag naka-embed, no? Embedded ang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone, okay? Sa mga nag-enjoy na dira sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming, no? Pinaagi sa aton siniiyang cellphone, mga kabombo, pinaagi sa aton sininga pag-download sa Bombo mobile app sa aton sininga cellphone. Come on, no? Sa mga wala pa dira, download din na ninyo sa Bombo mobile app. Sa mga Bacoleños sa Negrense, pangitaon nyo dira ang DYWB Bombo Radio Bacolod. And voila, no? Ang mabatian ninyo nga live audio streaming, tuman ka klaro, no? Crystal clear nga live audio streaming. And of course, sa mga Facebook watchers naton, no? Sa Facebook Live watchers naton, hello and good afternoon. Kag sa subong ara gid kitaya sa YouTube, no? Ara na kamo dira sa YouTube, abi hagaron ko kamo anay sa aton sininga YouTube channel. No, sa mga wala pa dira, kadto kamo sa YouTube ninyo nga application, kag sa search engine i-type ninyo ang Bombo Radio Bacolod and then click it, and of course ara na dayon, no? Makalantaw kamo dira sa aton sininga live videos just like today, just like sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, no? Kag kun ara na kamo dira sa aton sininga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, don't forget to like. And of course, don't forget to subscribe. And after subscribing, share it to other people. No, click share para nga ma-share ninyo sa iba ninyo nga mga friends, mga kabombo and families, no? And then don't forget to hit the notification bell below para nga ma-inform kamo, para nga ma-notify kamo mga kabombo sa inyo siniya sa aton sini nga mga live videos mo, mga programa naton kag ma-enjoy man sa iban. Okay? Sa mga yara na dira karon sa aton siniiyang YouTube channel, bao ang number 1 gid si Ma'am Abigail Marinas sang Makati City, who is watching and listening every day. Abigail, hello, Abigail Marinas. No, ti pagkilala ko na sa aton siniiyang number 1 gid, no? Sa aton siniiyang YouTubers, sa aton siniiyang YouTube watchers, si Ma'am Abigail Marinas dira sa may Makati City. Thank you so much. Kag syempre pa mga kabombo, no? Sa mga nag-enjoy na dira, don't forget na magpadala man kamo sa inyo siniiyang nga mga mensahe, no? Diri sa aton siniiyang nga mga palaagyan, no? Kay diri sa kahapon lamang pwede kikitaya, no? This is the lighter side of the programs and DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Kung sa diin makaulo-enjoy kita, no, haming-haming kita, makakulukanta kita, maka-relax kita, makaulo-unwind kita. Come on, no, dapat makaulo-unwind kita. Antes pa man nga atubangon naton ang aton siniiyang nga mga responsibilidad for the half remaining
day, no? Half of the remaining day, antes pa man, makaulu-unwind kita, mga kabombo. Okay na kita dira. Sige sa nasiling ko na, today is the 14th of January 2022. Kag it's a Friday. Thank God it's Friday. TGIF. Kag sa aton sining nga mga nagapareser naman dira sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon. No? Dugay-dugay, pulubasahon ko ang inyo sining nga mga mensahe. Kamusta kamuman? Kamusta ang aton sining nga adlaw? Nagakadlaw man kamo? Nagayuhom man kamo? Kaangay sang pagyuhom ni Haring Adlaw, mga kabombo, no? Si Haring Adlaw, isa na siya sa mga gintugas ng aton sing mahal nga makaako. Tinabasi na ano na iyang iya sinisiguro nga strength, iya sini nga tinel sa isa ka lugar. Pati ara na iya sa kamot sang aton si mahal nga makaako. Pero kulang tawon naton si San, it is smiling, no? How much more kita yung gintugas ang Diyos nga mga ginakabig obra maestra, no? Masterpiece, no? Dapat magyuhum kita. Si Haring Adlaw gani nagayuhum. How much more kita, no? Nga gibutangan sa Diyos ang kaalam, gibutangan sa Diyos ang bibig, no? Sang guya, sang mata, sang ilong para nga kung ano man dira ang mga rason, no? Dapat nga magyuhum kita, magkulukadlaw kita, magyuhum-yuhum kita. Kay sinasiling na naton gani sa old adage, ano na ganing panuwag, ang ano bala? Ang pagkamalipayo, no? Ang paglamho, ang pagkadlaw, no? Laughter is the best medicine, mga kabombo, no? Although nga old adage na siya, pero suno sa mga researchers naton worldwide, no, sa aton siniiya nga mga mangin alamon, mga kabombo na pamatud-an na nila ya kay kung nagakadlaw ikaw ang imo sini nga whole body ang positive balaya, hindi negative, unlike sa paghibi, no? Kung gahibi ka ti nagasakit ang imo sini ang imo sini nga feelings, no? Ang imo sini nga balatsagon. Pero kung magkadlaw ka, it connotes happiness and joy, mga kabombo. So kinahanglan magkulukadlaw kita, magyuhom-yuhom kita. Importante da may rason lang, no? Kung may kadlawan ti kadlaw, hindi pagpuluponggi kay kanami baya. Especially kung magkadlaw ka, kag magharaka ka nga all out bala nga hindi pilit, hindi hungod, kundi tutuod gid nga haraka ka magkadlaw. Kanami baya, no? Sang pamatyagan, amo man na kamo? Abi pamakutan nyo ang inyo sininga kagalingon. Pamakuton ta ang kagalingon ta. Self-check for today. San ulang ko nagharakhak man? Di sa subong ya nga panahon, hindi ta makaharakhak mo, no? Daw na ano nato ng aton si kagalingon. It's hard to laugh and it's hard to smile. Bisan smile lang is because nga ang aton sininga mga problema. Ang ginapasaan ta nga problema, especially sa bayan sa aton siniya nga health, no? Sa aton si ikaang lawas, dulot ni COVID-19 pandemic. Okay, isabaw no nagakururinot lang baya ang aton siniya nga forehead, no? Kay wow, may nabatian naman ko to, matupad balay namo nagka-positibo naman amo ni ka negative, no? So it's up to us, no? Sana siling ko nagani mga kabataan ta sang Dios, no? Kung bata kada sang Dios ti kabalo ka magpahagan-hagan sa imo si kaguling. Sige lang all I have to do is to pray and do my best to take good care of myself also para hindi ako malatnan sang COVID, no? I'll do my best, no, in my own little way nga hindi ako malatnan sang COVID, ka hindi ako malatnan sang COVID, ka hindi man malatnan ang akong si pamilya nga pulian ko. Amo na iya positive lang bala, no? Ang positibo nga paglantaw sa mga negatibo nga nagakatabo sa aton, no? Despite and in spite of, ang importante sa nasiling ko na everyday gahambal gid ko nga buhi pa kita. Di ko mapatay na kita, ti wala na no? Wala na ta problema. Pero since nga we are all alive right now, sa mga
pamati nagalantaw dira no. Abi mag uluan wine magkamukag ano kamo dira yuhum-yuhuman. Sana siling ko na gani self check. San o ka nagharakak nga genuine gid nga pagharakak ka kanami sa pamatyagan mo. Ako sa San O man kagabi sa nag-istorya kami sa akon sini nga husband no. Kang husband ko amo man. May topic lang kami to nga grabe ang amon si utoy-utoy kakadlaw no. Simple things mga kabombo but it helps sa aton sini iya nga ikaang lawas no. Indeed, laughter is the best medicine kay nga ka-positive, especially sa aton man sini nga guya from time to time. It needs our face the so-called needed stretch nga laino naman bala hindi lang nga kusmod kita kundi laino naman abi maghihom naman abi no pampagod vibes ni Miss Jazz diri sa atong palatuntunan kahapon lamang okay lang basta may rason lang kay kun wala sang rason nga nagaharakak. God bless you Bombo Anthony Aro Stephen Anthony Aro and Bombo Kimi is in sa akong sini mga partner sa technical side, no? So, sa nasiling ko na gani, di na ko to, ang pagkadlaw kag pagyuhom, no? So, amulan na, ang kinahanglan may rason lang, kung wala sang rason, buot silingon na dalman na kita, gayuhom kita, gaharaka kita, nga wala man lang sa karoson-rason, dugay-dugay mahibi, buot silingon na dalman na kita sang problema ta sa aton sinikabuhi, no? Di lain naman niya. It is a different story, mga kabombo. So, you get what I mean? Sa aton sini nga mga dear listeners, no? By the way, sa aton sini iya mga galantaw, dira sa aton si Facebook Live, kag sa aton sini iya nga official website, ang www.bomboradio.com, gagapamati, sa aton si 630 kHz, sa aton si YouTube channel, of course, no? Ara na sila, nagamensahe na sila. No, kadto makamo dira sa YouTube, para nga magpadala kamo sa inyo siniya nga mga mensahe. Sa Facebook Live naton si Nene Ontalan aka the singer with the handsome and beautiful voice si G Ontalan. Wow, no? Dira sa may Saudi Arabia. G, grabe gid galing imo siniya pasundayag, no? That's your God-given talent. That is why you're using it to glorify the Creator, no? You're using it to glorify God and to entertain other people with your beautiful voice, no? J, keep it up, no? God bless you and the whole Ontalan family, no? Salamat gid J for watching dira sa may Kingdom of Saudi Arabia, J Ontalan. Si J isa sa aton sini iya nga mga nagpadalaman sa iya sini nga matahom, matudtuod nga kasaysayan diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Mga overseas Filipino workers, mga OFWs naton nga nagapaambit sa ila sini iya mga kasaysayan. That is why may kauntalan sini, come on, sa mga kilala nyo dira sa iba na pungsod, no, ang ila sini nga plight, no, sa pagka-OFW nila, sa ginatuwag bala nga foreign land. Kamusta kamo dira? Anong inyo sini nga mga hindi malipatahan nga ma-experience? Aber, i-share diri. No, G, pwede mo da ipalabot man, no, to spread the good news nga pwede di sila makalantaw man sa aton sini nga programa via Facebook Live, kag YouTube channel, at the same time sa aton si Bombo mobile app, sa aton sini nga crystal clear nga live audio streaming, no? Sa kay G Ontalan na he's now watching. Jennifer Rogacion, good afternoon. Kung wala unod bulsa, Miss Jazz, no, kag Bombodan, ti amo na kung wala unod ang imo siya bulsa, kabudlay mang magyuhum-yum, i-incorporate ko na lang diri ang issue kay ina ni Bombodan, do lain man niyang iya sini issue. Ako niya, kung wala unod ang imo siya bulsa, suno pa kay Jennifer Rogacion, it's hard to smile. Am I right? Makarelate ang aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagplawati, mga suki sa aton sini nga mga kabombo tuod, no. Pero sige lang, kwarta na iya ang manggad hindi na naton madala. As long as may ara lang kita nga pila ka mga sinitimos da kag pila ka papelon da nga kwarta, nga may magasto lang kita. Kay kung wala kita yung kwarta, ate kabudlay man
Ano ang usaron ta bakal bugas para nga makapamahaw kita sa aga, sa udto pa, sa gabi pa, no? Anong aton si iplete, padulong sa tindahan, mabakal ta bugas, etc., etc. So we need really money. That is why, again, tuga inay sang Diyos para sa aton si mga basic needs diri sa kalibutan. Pero hindi ina dapat siya amo ang magagahom sa aton si pagpangabuhi, no? For money itself is not evil, but the love of money is the root of all evil, mga kabombo. No, kabay pa nga kon hindi man niya hindi sala ang maghandom, hindi sala ang magbaka-baka, as long as wala ka sa may ginatapakan ng isig ka pareho mo, wala ginay problema nga handom mo nga magkabalay, handom mo nga magkaduta man sa imo kaugalingon, matukuran mo imo pamilya balay, handom mo nga magka-auto, handom mo nga makabakal sa sini nga mga appliances sa sulod sa balay. No problema. Why problema? Baka-bakahan mo, no? You'll just do your very best, no? Kahit imo na yang handom, like for example sa sinatuig 2022, my plan is to buy personal computer for my children. Why not, no? Why gid na problema? As long as ang imo si palagyan sa imo sining handom insakto lamang kag ginahimo mo ang tanan. So, waay gid sa problema, no? Makaangkon ka, makasave ka sa medyo dako-dako nga kwarta for emergency, no? For your future, why not? Mga kabombo, no? Pero kabay pang ina ang pag-angkon naton sa mga kwarta nga na sang o kon sang amanggad nga na mga material nga bagay, kabay pa hindi ina mag-ano sa aton, makaguba sa aton nga ang aton siniiya nga kaugalingon sa tubangan sa Dios kag sa tawo, no? Nga money is itself not evil, no? But the love, ang pagkagahaman sa kwarta amo na iya, no? Hindi man niya sa tawo, bahala ka dahil kay mo man ay kwarta, no? It's your money, it's your mga material things, pero di sa tubangan sa Dios, anong ginahimo mo? Amo na iya, the message of it, mga kabombo, no? Sa tubangan sa Dios, ginaano mong imo siniiya nga manggad, no? Are you using that for the glory of God? Or sa imo si kaugalingon nga daw hindi ka nakatulog kay ba si imo to nga manggad ho madula, no? It's not good anymore, no? Kabay pa nga ang kwartang ginahatag sa Dios sa aton ti helping one another, no? Ang kulang lang sa aton nga subong yang kwarta man mo, no? Nga makabulig kita. Mo na kay ginahambal nila nga kon may kwarta lang kung makabulig ko, hatag dayon wala na sa mga trompeta na tantaran, hatag dayon kabalo ka man niya kon sinong buligan mo, no? Kabalo ka man niya nga hindi mo na dapat pagbuligan kay ti ano na siya, nagasalig na lang sa iban. You know, no? By looking at it, sang sina nga sitwasyon, kabalo ka gid kung sino ang dapat mo nga buligan. Kag kung sino gid ang bululigan, hatag ka dayon kung may kwarta ka. Importante na, no? Pero, ang subo lang diri, ang medyo mabudlay, kaya kita mismo wala mang kwarta, kita ang bululigan man, right? Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. So welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. So today is another day, no? Today is another day to celebrate a good life despite of, in spite of. So importante da wala lang kita nga kadulaan sang paglaom. Okay? Sige good vibes ni Miss Jazz sa sining sa tunga nga yara kita sa ginatawag nga pandemya. Hindi dapat madulaan sang paglaom. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Arig pagidho ang good vibes ni Miss Jazz. Arig pagidho, mamati naman kita sang matahom nga ambahanon, no? Sa gihapon ang aton si ambahanon, produkto sang aton si kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, no? Another good vibes ni Miss Jazz by listening to this beautiful song entitled Longing. You know what? Ang Longing, this is the second runner-up
This was the second runner-up of Bombo Music Festival 2000. Imagine ka na, no? 21 years ago or 22 years ago, mga kabombo, no, may Bombo Music Festival kita, ang Ilonggo Music Festival 2000. Ang nanging second runner-up to ang ambahanon nga Longing, no? Ang nag-interpret babayi, pero ang nag-compose ni, amuman ang nag-compose sang kabuhi ko, no? Nanging suki na sang Bombo Music Festival. Ining talent, no, ginapabugal tagid isa ka Antiqueño, si Sir Dante Beryong, mga kabombo. So, here it is, aton pamatian ang Bahanon Longing is an English love song, mga kabombo, kag pamatian naton ang version gidya sang nag-compose, kinami man ni siya magkanta, no? The composer and the artist of the song Longing. Yan ang version sang Longing ni Mr. Dante Beryong sang Antique, siya man ni ang nag-amba. Diri, aton pamatian ang ambahanon Longing, second runner-up sang Bombo Music Festival 2000. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we share, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Slipped away. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. It's true what they say about time healing pain, of love that was lost coming right back again. Loving you from a distance is how it should be. It hurts to know how much you still mean to me. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. The world keeps on changing, all friends come and go. Deep inside of me, I still love you so. There's so much in life that I wanted to do, and one of them is letting you go. Yet I know there's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. Never say goodbye. There's a longing in my heart that just wouldn't die,
hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say. Till now, this heart just couldn't say. Till now, this heart could never say goodbye. Never say goodbye. There you have it, mga kabombo, ang Ambahanon Longing. Ginapabugal ta ginaya kay produkto sang Bombo Music Festival 2000, no? Imagine 21 years ago, my second runner-up gikan diri sa Visayas from Antique. Ambahanon Longing gin-compose kag ang version na nabatian naton gin-interpret mismo sang composer na si Dante Berriong. Pero originally, during sa amoto nga panahon, sa Grand Performance Night, babayi ito ang nag-interpret, no? That is why naging second runner-up. Tahom-tahom, no? The pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried, making things work out. Longing. But I long for your love and embrace. slipped away. There's a longing in my heart that just wouldn't die. To hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. It's true what Tahong-taho mga kabombo, no? Ginapabugal ta gid na ya kay kaugalingon na nga paindis-indis ang Bombo Radio Philippines. loving you from Ang Bombo Music Festival. Ini isang Ilonggo Music Festival pa lamang ini 2000 nga nangin Bombo Music Festival na ini. Sa karon, there's a longing in my heart that just kanami no ma-LSS kikita mga kabombo no katahom kanami isang melody mapabugal tagid. after Isa ka kinaray a song, although this is not karay kay English, pero ang nag-compose kag nag-interpret taga Antique, Mr. Dante Berriong. could never say goodbye. Hi. The world gets unchanged. Okay, Duki, mga kabombo, kung may ara ka mo sa abilidad, kaangay sini, God-given talent, come on, try to share it to other people by composing, no? Sa mga matahong ambahanon. Compose ka mo dira, kay kung kaisa, down na down kita, no? Ang mental health subong ginapatutukan sa nasiling ko na, ginatutukan sa bugos sa kalibutan is because sang, sang epekto, malaing nga epekto sang COVID pandemic gani. So nagaka-apektuhan ng aton sini nga mental health. May mental stress, no? Bata, tigulang, manggaranon, imol, itom, bisan anong nga rasa, apektado gid. So that is why we have to take good care of our mental health. Kag pinaagi sina makaulo-unwind kita pinaagi sa aton siniya nga pag-compose dira ninyo pautwas ang inyo sini nga gusto nga nagadalagan-dalagan dira ginaluto sa imo sini kaugalingon so ipautwas sina abi no sa pag-compose sa mga matahom nga mga ambahanon nga may mga mensahe no pwede man love songs. If you're in love, why not? This heart could never say till now. This heart. Anyway, ang aton siniiya nga Bombo Music Festival nagpulupahigad lang anay bangod sang
COVID pandemic. Magabalik na kon better days will be here again. Why not? Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2 or make it 27 minutos na. No? Ang nakalipas sa takna nga alas 2 sa aton siniyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini nga mga suki. Of course, sa sini nga hapon may ara kita sang sang true to life story nga igapaambit naman ang inyo sini pinakapaborito gid ang pinaka-menu sa aton sini palatuntunan. Dugay-dugay aton ina nga pagbasahon mga kabombo. Agod, another pampagood vibes makuha naton sa leksyon ka inspirasyon. No? Amo ni ang papel sang kahapon lamang, no? Nga makahatag sa inyo sang entertainment, makahatag sa aton sang inspirasyon, pampagood vibes, no? Makaulo-unwind kita sa tunga-tunga sa sininga adlaw antes makita magpadayon sa aton sininga nabilin nga mga responsibilidad sa siniyang kada adlaw abi, no? Si Ma'am Sally Auke, hi Miss Just watching from my office. Keep safe everyone. Alin sa kay Sally Auke bisan ara sa office no, nagalantaw sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Si Ma'am Jovi Sarge Amodente or si Ma'am Jovi Sargent. Wow! He is an awesome singer. Beautiful lyrics, no? Kita mo, no? Ma-appreciate gid sa aton si mga tagpalamati sa aton siniya nga mga tumalanaw via our YouTube channel. At sige, dugay-dugay ato naman ang pagbabasahon iban pagininyo nga mga mensahe diri. Kag by the way, ari ana yung pila naton ka mga panumdom, no? Magabalik aton palatuntunan, magabalik si Miss Jazz. Pagkatapos, gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginaan si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, pila sa aton siniiya nga managa pariser diri sa aton sini nga YouTube channel. Good afternoon sa imo sini Dard Farenias, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Dard Farenias, good afternoon. Of course, si Ma'am Sally Auke from her office, watching also sa aton sini iya nga YouTube channel. Si Ma'am Juvie Sarja Mondante dira sa New Zealand. Rose Ann Basanyes, mayng hapon Miss Jazz, sa ilan na day Bonbon Aguyapa. Kaupod si Nong Joval Borja kag Nong Arnel. Always gin nga nagasuporta sa imo programa. Number 1 ang Bombo Radyo Bacolod. Salamat gid Rose Ann Basanyas and the gang. Si Nadine Aika, Miss Just shout out man kay Ashley Chanel Villaruel, nagabantay subong sang tindahan. Mentras nagapamati sang imo programa from Balud, Masbate. Wow, no? Sa imo, Ashley Chanel Villaruel, samtang nga nagabantay sang sang tindahan, nagapamati, ka nagalantaw sa aton siniiya nga Facebook Live, ang aton sa YouTube channel, sa aton siniiya nga programa. Dira sa may Balud, Masbate, from Nadine Aika. Si Clinea Acolyador, good afternoon sa imo Clinea Acolyador. Salamat man. Asel Canson, Lisa Canson, listening together with my children. Thank you so much, Lisa Canson. Who are your children? No? Who are the people in the neighborhood? In the neighborhood. In the neighborhood. Who are the people in the neighborhood? Amo ni mga neighborhood taniyo do ara na sa tupad taho no sanday Lisa Canson, sanday Clinea Acolyador. Thank you so much. Nadine Aika. Sige. Iban pagid nga mga nagapareser diri ho. Dugay-dugay kamo naman ang aton diri iyang pagbasahon. Si Dard Farenias, shout out sa kay Boss Nelson Villatura sang Saravia, Ibi Magalona nga nagapamati man sa Bombo Radyo. Thank you so much, Boss Nelson ni Dard Farenias. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna nga las 2. Ari-anay ho ang aton siniya pila ka pinanid no sa maragtas sa aton sininga kalibutan. That's time kadto kita sa aton sininga kahapon lamang Today in History, World History mga kabombo, no? FYI for your information, labi na gid sa aton siniya nga mga young generations, no? Sa aton sininga Generation Y, Gen Y, aka
millennials, no? Amo ni siyang matudtuod nga kahapon lamang. Matudtuod nga kasaysayan sa aton sini nga kalibutan. Nga hasta subong ti may impact pa kag gina celebrate each year ang pila ka mga kabahin sa pinanid, no, sa aton sini iya nga maragtas sa aton sini kalibutan. Today in history, sa aton si world history, nakibalo bala kamo mga kabombo nga every year sa petsa 14 sang Enero sa pagpamuno sang UNESCO, no, isa sa branch nga agency sang United Nations, mga kabombo, nakibalo bala kamo nga subong adlaw, no, every 14th of the month of January each year. So, butsulingon annually ini nga gina-celebrate. No, tandaan ta, nga subong adlaw, World Logic Day, mga kabombo. No, adlaw sang lohika, adlaw sang logic. When we say logic, amo iniya ang pagtuon, no, the study of correct reasoning. O, kamusta da? Self-check. Ang imo sinibala nga logic, okay pa? Ang imo sini nga dalagan sa imo sini pag-insyende sa mga bagay-bagay sa kalibutan, sa palibot. Ang imo sini nga reasoning, the ability of reasoning, is it still correct? Kag ang imo sini nga good arguments, no? Amo ini ang logic, the study of correct reasoning and good arguments. Amo man ini ang the ability for us to think, no? Ang aton si abilidad sa panumdum, no? The ability to think, mga kabombo. Today is World Logic Day. Kag ang logic sa masami gina-define ini sa mas malapad, mas masangkad, no, mas mas malawig, no, nga sense bilang ginatawag nga siyensya sang ginatawag man nga deductively valid inferences or of logical truths, mga kabombo, as the science of deductively valid inferences or of logical truths. Kamatuuran, ang universal logic, no, the ability to think, nga insakto man balang imo siniya nga mga pag-insyende, nga base man sa kabugusan o kung base man sa mayoriya. Another characterizes informal logic as the study of ampliative inferences, in contrast to the deductive inferences studied by formal logic. The ability to think. Kag abi ninyo mga kabombo, ang ini nga petsa 14 sa Enero, kung nga adrigid gintuon, although nga 3 years pa malang ni, this year, today, this is the 3rd year nga ginahiwat ang kabugusan o kung pangkalibutanon nga kahiwatan ining World Logic Day, no? Adlaw sang logic, mga kabombo. Ginpili ang ining nga adlaw kag ang petsa agod nga dumdumon man ang mga tawo sa likod sini, mga kabombo, no? Labi na gid sining duha ka mga importante nga tawo may kaangtanan sa logic, no? Amo ini sila ang pagkabunag ni Alfred Tarski. Si Alfred Tarski, ang iya sini pagkabunag, that was also January 14. Kag ang isa pagid, ang pagtaliwan naman, no, ni Kurt Gödel, that was also the same date, January 14. Ining duwa nga ni, amo ni sila ang respetado sadto nga mga logician, no? Si Kurt Gödel, mga kabombo, amo ini siya ang logician, mathematician, kag philosopher. Kag gina-consider ini siya, ginakabig man ini siya nga si upod sa kay Aristotle, kag Gottlob Frege bilang isa sa mga most significant logicians in history, mga kabombo, no?
Grabe ni ang kontribusyon ni Kurt Gödel mo. Ang iya siniiya nga purti kalapad nga epekto sa iya siniiya nga kontribusyon in the field of science, mga kabombo, kag philosophy. Labi na gid sa tong 20th century, no, ang iya siniiya nga scientific and philosophical thinking sa tong 20th century, mga kabombo, no. So isa ini siya ka famous logician si Kurt Gödel, nabunag ini siya, mga kabombo, or nagtaliwan ini siya sa tong January 14, 1978. That is why ginpili ang World Logic Day sa isa ka respetado kag famous nga logician nga si Kurt Gödel, mga kabombo. Kag ang isa pa gid sa nasiling ko na si Alfred Tarski. Ini si Alfred Tarski, January 14 man of the same day today, nabunag naman siya yaya sa tong 1901, no? Isa ka Polish American logician and mathematician, kaangay man, no, sa kay ining si Kurt Gödel, mga kabombo. Ini sila, amoni sila ang mga pioneer, no, when it comes to logic. Ang ila siniya nga mga pagtuon, ang ila siniya nga research, mga kabombo, no, ang ila siniya nga mga theories, ang ila siniya nga mga thinking, no, ang ila siniya nga mga gin-contribute sa patagsang mathematics, algebraic logic, abstract algebra, topology, geometry, measure theory, mathematical logic, set theory, kag analytic philosophy. No, amo ni sila nga duha, si Alfred Tarski kag subong man si Kurt Gödel. That is why ginpili ang subong nga adlaw every year, the 14th of January, no, ginahiwat ika-third year pa malang subong, mga kabombo, sa World Logic Day. Sa nasiling ko na ang nagsugod sa sining hilikoton kada tuig. Amo ini ang UNESCO, mga kabombo, no, sang United Nations. Isa ini ka International Day agin proclaim sang UNESCO in association with the International Council for Philosophy and Human Sciences, no, sa tong November of 2019 nga gintukod ni nila kag gin-announce, no, nga dapat i-celebrate ini kada January 14 of every year. Kag ang pinakauna nga selebrasyon natabo sa tong Enero 14 sa tong tuig 2019. Mot silingon ika-third year pa lang subong nga paghiwat sang World Logic Day. Kag ini sa pagpamuno sang UNESCO, mga kabombo, and its declaration. Ang World Logic Day, the celebration intends to bring the intellectual history, conceptual significance, and practical implications of logic, our ability to think, mga kabombo, no? Our implications of logic to the attention of interdisciplinary science communities and the broader public, mga kabombo. So amo to, kung nga ang subong ginahiwat ang World Logic Day sa pagpamuno sang UNESCO, mga kabombo, kag syempre sa bahin sang United Nations, no, mga member countries sa United Nations, dala na dira ang pungsod Pilipinas. That is why nga tigaupod man kita sa ginahiwat subong nga World Logic Day. It's the third year of the celebration. Bilang kabahin sa pagdumduman, no, sa nangin dako nga kontribusyon sa mga logicians, famous logicians and mathematicians na sanday Alfred Tarski kag subong man Kurt Gödel. At least may nabaluan na ta, mga kabombo, no, nga kada 14 sa bulan sa Enero tuigan ini nga ginahiwat ang adlaw sang lohika, no, Universalis Logica or Logica Universalis, the universal logic, mga kabombo, no. So happy World Logic Day today. Kamusta ang aton ginamay nabasahan ako, gin-share sa akong sister
about IQ nga may yara sa nga nagkalain-lain nga IQ, no, mga kabombo, sa aton siniya nga namatan. Ang aton sini nga namatan nga IQ amo lang ni ang intelligence quotient, mga kabombo. Pero suno sa na ano naton, nabasahan naton, may according sa mga psychologists, may ara sa naglain-lain nga ang apat ka type sang aton siniya nga kaalam, no, ining intelligence, no. Yara ang intelligence quotient or the IQ, emotional quotient or the EQ, social quotient o kun ang SQ, kag amo ini subong ang latest mga kabombo, ang adversity quotient o kun ang AQ. Since we are talking about World Logic Day, nalakip man diri ang aton siniya nga IQ man ino. Kamustang imo dara nga IQ? Pero daw kanami pagigali kon ang imo sini nga emotional quotient, ang imo sini iya nga EQ mas mataas. Kaya nga, mas malabawan niya pa nagali ang IQ mo, intelligence quotient, ang quotient mo. Kaya emotional quotient, mga kabombo, gamay lang ni nga pagtandog diri, since we are celebrating the World Logic Day, amo ni siya ang pag-measure naton, no, sang aton sini nga abilidad to maintain or our ability to maintain peace with others. Okay, depende sa aton sini nga emotion. Amo ini ang emotional quotient, no? Keep to time, be responsible, be honest, respect boundaries, be humble, genuine, and considerate. Mas nami, gali mga kabombo, mas mapirde pa sa emotional quotient naton kung taas kita diri. Ang aton sining intelligence quotient o kung ang IQ, kung taas ang aton sining EQ, nung aton siniya nga or ang aton sini nga emotional quotient kang aton si social quotient, kung mas taas pa ini sa IQ, mas nami gali ang dalagan sa aton siniya pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Kaya hindi man na sila nga paalam-alam, although nga ti aton sini nga kaalam niya mausar tagin, pero mas ginapaboran sa aton siniya nga mga psychologists worldwide sa ila sa pagtuon na mas maayo kung taas ang aton sini nga emotional quotient o kung ang EQ kag social quotient o kung ang SQ plus ang bag-o subong nga adversity quotient o kung ang AQ, mga kabombo, no? Grabe, no? O, sige, Happy World Logic Day sa aton tanan-tanan. Philippine Standard Time na 50 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari na kita makabombo sa aton siniiya nga pinaka main menu sa aton siniiya nga palatuntunan. Ang inyo sini nga mga kasaysayan. Aton sini nga letter sender, isa ka lalaki, nagahingalan lamang sa kay Bern. Si Bern, taga Manapla. Sunod pa kay Bern, siling niya, Miss Jazz, kung manaplanahon ka, hindi gina iya makuha nga i-associate ang manapla sa manamit nga puto. Tsakto gina, no? Bern, si Bern sang manapla. Sige, yari ang kasaysayan sa aton siniiya nga mail letter sender sa sini nga hapon. Bern, 45 years old, sang Banwa sang Manapla, Negros Occidental. Ang yasin nga kasaysayan, negan suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Bern, nagapanuigon karon sang 45 anyos.
kag may ara na ako Miss Jas sang duha ka mga kabataan. Yari kami diri Miss Jas, nagapuyo sa akon sini nga misis sa amon sini duha ka mga kabataan sa balay sang akon sini iyang mga ginikanan man kay tubong manaplagi kami Miss Jas. Bangod kay ti bangod sang kapigaduhon ari kami sa likod sang pulian sa akon sini nga mga ginikanan. Ang akon sini iyang asawa Miss Jas, sadto isa ini siya ka teacher. Isang time nga wala ko pa siya abigin pauntat sa iya sini nga pagtrabaho. Kasi prangka nga sugilano Miss Jas, ang duha namon ka mga kabataan gani, kapid ini sila lunsay mga babayi. So medyo nabulubudlayan ang akon siniyang asawa sang nagbusong sang amon siniyang kapid. Sa pagbusong pa lang sa akon sing asawa Miss Jas, na budlayanan ni siya sa iya siniyang nga pagbusong. Amo man ining rason nga bisan pigado kami kag sadto Miss Jas may ara ako sang trabaho. Gimpauntat ko na lang akon sining asawa kay for the sake na lang gid sa amon sining kapid nga mga babayi pangadaan. Ti okay pa man to Miss Jas sa akon siniya nga trabaho sa amoto nga panahon. Sa nauntat na sa pagtudlo ang akon sining asawa, ka nag-focus sa amon sining nga kapid. Ti happy ako Miss Jas kag kampante ako. At ara lang ang akon sining asawa. Kada abot ko sa balay, ti ara man ang akon sing duha ka mga angels nga ginakabig Miss Jas. Ang akon sining asawa bila isa ka maestra, isang nagdalalag ko na sang amat-amat na abi nga nagdako ang akon sining duha ka mga angels nga lunsay mga babayi ang kapid. Ninamian ko Miss Jas kay siling ko sa asawa ko kung nauntat ka or naguntat ka sa imo si pagtudlo sa mga kabataan, i-apply mo ang imo siniyang kurso sa ato na lang nga mga kabataan. So sa malipot nga pulong Miss Jas, daw kaangay nga ang akon si mga kabataan niya since mga maalam hindi man sa pagpabugal Miss Jas, kanami sa akon sininga kapid kay mga maalam ini sila. Bangod man sa pagtudlo sa ila sininga iloy, amo na Miss Jas kon kung bugalon ka sa imong mga kabataan, isa na ako da Miss Jas, isa ako ka bugalon nga amay, nga nakaangkon ako sa duha ka mga kabataan kapid nga lunsay mga maalam. Kagti nabuligan pagid sang akon siniya nga asawa nga isa ka maestra sadto. So kung pagdako sa amon si mga kabataan ng paghamalan, wala gid Miss Jas ang problema. Pero sang time na nga amat-amat na nga naga-active ang akon sining kapid nga mga kabataan. Sang time nga ti ara na sila sa elementary Miss Jas, diri nagsugod ang amon sining problema sang akon sining asawa. Wala gid kami nakahibalo Miss Jas. Nga amon sining kapid gali sa ulihin na lang namon na ibaluan sang gin-diagnose na sila Miss Jas nga sila mismo nga duha Miss Jas ang nag-angkon sang balatian sa korason nga para sa akon daw nagpadulom sa masanag kuntani nga future sang akon siniiya nga kapid nga lunsay pa mga maalam. Miss Jas sa akon si kapid mayara sang na-diagnose sila nga duha. Duha gid sila. Bisan ang ila siniiya nga balatian nanging kapid man. May ara ini sila Miss Jas sang heart failure. Sadto sang gulo gagmay pa sila. Medyo daw hindi pa amuna ka dako kag ka masiling ta nga tuman ka problema ang nadulot sini. Hindi lamang sa amon sini nga pamilya, kundi sa duha. Sana siling ko na Miss Jas ang amon sini kapid lunsay mga active
sang gagmay pa ni sila. Abi namon gani may mga ADHD ni kay ti ka mga palakan daw wala man problema. Pero sa ulihi, amo na to may mga senyales na kami nga nakitaan nga daw kabudlay sa ila ginhawa ang tanan nga mga symptoms sa uli na pamatud-an gid sang ginpaidalom namon sila sa pag-check up sa ila siniya nga especially sang doktor. Sa uli amo to na-diagnose sila nga duwa nga mayala sila sang heart failure. Bilang isa ka ginikanan, Miss Jazz, daw na ko ginbasahan ako sang mainit nga tubig nga para sa akon, Miss Jazz, hindi lang para sa amon nga duha sa asawa ko, kundi sa life sang amon siniduha ka mga ginakabig angels. Ising namon, maano na lang ni sila, kaya hindi tanan nga panahon buhi kami, Miss Jazz, ang akon sining asawa. Mga babayi pa ini nga daan, grabe gid ang gindulot sini sa amon, Miss Jazz. Grabe man ang akon sini iya nga pagkalibogando kay wala na nga daan sang trabaho ang akon sini nga asawa. Kag ako sang uli, Miss Jazz, unfortunately, do nagka-problema kami sa ginatrabahuan ko. Hasta na lang nga naghalin ako, Miss Jazz, sa amo to nga panahon daw pwede pa daw kaya pa namon ang mga medicines nga ginahatag sa amon siniduha ka mga kabataan sa kapid. Pero may Dios gid man ang kalibutan, Miss Jazz. Wala ako ginpabayan, apisan nga ginpalin ako sa trabaho, nakapangita ako sang iban pagin nga trabaho. So, bot silingon, may ara ako sang nasailuhan nga trabaho hasta na subong, Miss Jazz. Ang amon sini nga kapid sa gihapon, sa bulig sa mga espesyalistang doktor, diri kami, Miss Jazz, nag-guot kung baga. Kay bangod sang pakonsulta, bangod sang mga tests, kagbisan ang ila sini nga tiya, Miss Jazz, ang manghod sang asawa ko nga ato sa Manila. Nagbulig man kag one time nakabakasyon kami dito sa Manila para nga ipa-check pagid ang amon sini iya nga kapid. Isuno sa mga espesyalistang doktor. Ining klase sang balatian sa korosyon ng heart failure, dapat andaman gid ni sila nga duha. Mutsilingon, Miss Jazz, ang mga pasyente dapat gin-remind kami sa mga doktor nga dapat hindi sila pasobra sa ila siniiya nga balatyagon. Hindi sila pwede nga masubuan kag maghibi tudo-tudo bala, Miss Jazz, kay malain ang dulot sini sa ila. Kag at the same time, hindi man maayo para sa ila ang too much nga excitement or joy or happiness ang ila sini nga pagbatyag sang kalipay. Ibot silingon, Miss Jazz, ang amon sini kapid nga sadto, grabe ang amon sini iya nga plano para sa ila nga duha. Do na utod bangod sang ila sini nga sitwasyon. Sa kaluoy sang Dios, Miss Jazz, okay ang dalagan sang health sang amon sini nga kapid, sa amon sini nga kabataan. Pero daw hindi bala sila namon nga duha mabuhian. Kakinahanglan ara gi kami to remind them sang kun ano dapat ang ila sini nga himuon, just to take good care sa ila sini iya nga health, especially ang ila sini nga korason. Miss Jazz, diri nagsugod ang amon sini iya nga makabig nga kalbaryo. Kalbaryo sa ngalan nga ti at stake ang kabuhi sang amon sini iya nga kapid. Bilang isa ka amay, bilang isa ka padre de pamilya, nga palangga mo gid ang imo sini nga mga kabataan. Asa subong nga, Miss Jazz, amo ni ang akon sini iya nga pinaka-concern. Ano ang matabo kung wala na kami diri sa akon sini nga asawa? Although I am now only 45, wala taman ginapangayo, what if kung isa sa amon ang
madula diri sa kalibutan o kung maabot ang punto nga duha naman kami ang madula diri sa kalibutan. Ano ang maging sitwasyon sa amon si mga kabataan. Miss Just gin-share ko ini bangod kay madamo man, I'm sure, nga makarelate sa akon sini nga problema. Pero sa nasiling ko na gani, may Diyos ang kalibutan. Ang amon sini mga kinahanglanon para sa kapid. Wala man ginapabayan sang Diyos. Ang ilan sini nga pagtuon sa gihapon ng akon sini nga reminder sa ila kay sa nasiling ko na Miss Just mga maalam sila. Gusto gid nila tapuso ng ila sini nga pagtuon. Hindi man namon niya pwede nga madingot para sa ila kay gusto nila. Kaya amon kung tani bala Miss Just ara lang sila sa balay. Pwede man da sila mangin active da sila sa balay. Pero sa tong time nga wala pa sang COVID Miss Just, namilit kini nga mga kapid nga mapadayon sila sa ila pag-eskwela. Nag-eskwela lang ni sila Miss Just pro ang akon siniiyang asawa todo gid bantay sa kapid. Labi na gid sa mga physical activities sa ila siniiyang nga eskwelahan. Kagbisan sa ila sining emotional status. From time to time yati naga-istorya kami sa asawa ko nga what if kung ma-in love na ni sila kag makapamana na sila. Bilang mga ginikanan, Miss Just, bilang amay nila, amo ni ang akon concern. Ginapangamuyo ko sa Dios, kami sang asawa ko nga makapangita sila sa ulihi, sa ila sining mga partners sa kabuhi. Nga mahalungan sila kaangay sa amon si paghalong sa ila sining nga iloy. Kung kaisa gani Miss Just sa prangka nga sugilanan, gulpi lang ko na magbangon, makibot ng akon sining asawa, kay bisan sa akon sini iya nga damgo. Do ka negative na bala sa akon nga mabasi may matabo sa amon si kapid. Yung kaisa kakakibot lang na ang asawa ko kay masinggit ko na. Kay ang damgo ko, parte sa amon si kapid, nga kung ano lang da yung mga damgo ko yung Miss Just ugaling ginhambalan ako sa akon sing asawa nga ang asawa ko active sa simbahan. Kaamo man ang nagaganoy na sa kapit kasi sa akon man Miss Just. Kay ti ako masiling ko nga ako ang padre di pamilya. Masako ako sa masami hindi ako kasimba pero ang asawa ko ginaiya ang nagatulod sa amon ka nagaganoy nga magsimba especially during Sundays. Isin sa asawa ko hindi ka mag-amo sina. Siya ning akon siniya dalangpan, Miss Just, kay bisan ako lalaki. When it comes sa mga bagay, pati sa amon si kapid, dra yung akon sininga weakness. Palangga gid sila ni namon, Miss Just. Kaya ginabalang ko na sa asawa ko, daw wala kapag tuo sa Diyos, itugyan naton. Ang imo siniya nga mga fears, itugyan ta sa mahal nga makaako. Kay siya man ni naghatag sa aton, siya na yung bahala magbantay man sa ila. Miss Just, kabay pa nga nakahatag man ini sang inspirasyon sa mga ginikanan dira nga may mga kabataan man kaangay sang amon sini nga kapid ang ila siniya nga balatian. Sa nasiling ko na gani Miss Just amo ni ang pinaka-concern ko gid. Sa edad ko nga 45 anyos, I've been doing my very best nga mahatagan sang maayong nga buwas damlag nga amon si maalam nga makapid ugaling amo lang niya ang nagpabugat. Ang ila sinisubong nga mga gusto sa kabuhi Miss Just si apektado kag medyo pugong bangod sa ila siniiya nga sitwasyon pisikal. Kabay pa Miss Just nga nakahatag man ini sang kalingawan ang akon sini kasaysayan, dala na lang niya ako niya pulo pa utwas bilang isa ka amay. Tugtong lamang din Miss Just sa akon pagsaysayan tagpadala si Bern, 45 years old, sang Banwa sang Manapla. Bern, salamat gid sa imo sinematahom nga kasaysayan, no? Damo takilala nga may amon niyang ila siniiya nga sitwasyon, no? Ining heart failure. Tuod gid man suno pagani sa mabatian ko da sa iban, although nga kung may mga bulong kag
ang mga pasyente kabalo lang magdala bala. I'm sure hindi man ni mangin tunaan sa pagka-cripple sa ila siniya nga padayon nga pagpangabuhi mo no ang aton sini mga balatian hindi niya makapatap na sa aton nga makapadayon kita sa pagpangabuhi nga normal. Although ati iniya physical kag apektado gid ang tanan sa kapid ni Sir Bern nga ti may heart failure. Damo gid ko na kabati no nga traidor ini nga klase sang balatian. Pero in sakto gid, agree ako sa imo siniya nga tiayon sa iya sini nga ginhambal, no? Kay kon sa huton ta lang, of course, no? Intsendihan gid namon ka makarelate gid ang tanang mga ginikanan iti ila sini nga concern ng mga kabataan ang future sa kabataan nila mo, no? Natural na sa imo Sir Bern nga amo nang imo sini iya nga ano ni nga mga concern fears mo para sa imo sini nga kapid iti amo na kasanag sang ila sini iya nga nangin diagnosis nga they are suffering from heart failure daw hindi man basta-basta, no? With all your fears, no, ano kamusta ang ila sini nga future di maginikanan amo ginaya. Pero insakto gina, no, wala na ta sa may mahimo pa ara na. Ang pamangkot paano lang naton ini nga batunon, no, nga mangin kabahin na lang sa aton sini nga arab lang batunon nga halog sa aton sini iya nga tagipusoon nga yanon ta kay amo na. Pero hindi na siya dapat mag-asta lang dra ang thinking ta, no? Dapat ihimuon ta man ang tanan ti. In fairness sa imo Sir Bern, you have been doing your very best, no? As a father, a responsible father at that, kag loving father together with your wife. Pero ti dumdumon ta nga ang aton si kabuhi diri sa kalibutan hulaman lamang, no? Sakto na ay agree sa imo sini nga wife nga ang mga fears naton sa aton sini nga kapid itugyan ta na lang sa Dios. Siya man ni ang naghatag sa aton, no, isa ka espesyal nga regalo. Siya man ni ang may deber kung saan niya ini nga kuhaon ang ining kabuhi. Di lang ila kundi aton man, no? Ang fears bala ni Sir Bern nga ti, what if kung mapatay ko? What if kung mapatay ka ang misis niya or wala na kita diri sa kalibutan? Iti ula man diri may nagabato sa kalibutan. Ano ang matabo sa aton sini nga mga kabataan nga amo ning ilang sitwasyon, no? Sir Bern, itugyan sa mahal nga makaako, no? Ang importante ang mga kabataan mo, I'm sure they are intelligent, no? Kabaluman sila na siguro, samtang gadako sila, ara na sa ila sila nga system, kag since nga maalam sila, kabaluman na sila mag-amlig sa ila sa kaugalingon, with all your reminders, no, every day, nga siguro, ang kapid na kung kaisa, mahambal na nga, pabay, ilang kami bala mapa or naitay. Iti ara naman kami, dako naman kami, o galing kiti, kinanglan nila mangin batunon ang realidad. Abisan they have their own life to live, no? Kag makahimo na sila sa ila sini nga gusto nga himuon. Pero ang kamaturan nagasiling ati dapat mag-uluan dam bangod kiti may ara kamo sang gina-suffer nga balatian nga hindi man basta-basta. I'm sure, no, since they are intelligent, no, mga kabataan nimo ang kapid, tanan ninyo nga mga reminders ara na nasa ila. Okay, hindi man naton sila mabantayan all the time. As much as possible, kita mga ginikanan, kung pwede pa lang bantayan naton, hindi sila madasma o kadto ka di, hindi ka na magkadto kay delikado, no? Pero paano na nila karon iya kay buluan nga delikado ina by themselves, no? Kita ko kis ang mga ginikanan medyo mabulubudlay kon natamaan naman kita, no? Let them grow, no? Although nga kung may balatian, balantayan gid. Pero not to the point nga hindi naman sila iya makagiho nga maka-crippled na lang sa ilaya ang ilang ginaantos nga mga balatian kaangay sa heart failure, no? So itugyan sa Dios, Bern, insakto gina ang imo sini iya nga asawa. Ara lang gid kamo, samtang buhi kamo, ara kamo nga magbantay sa ila. Pero let them also grow. Nati kung madula sila o madula kamo,
at least makahibalo na sila kung anong ilan sini nga himuon, no? Ara lang kamo nga magbantay until such time nga tiari pa kamo diri sa kalibutan. Kung bawion naman kamo sang Dios sa kalibutan gani, kag nabilin sila at least, despite of their illness, kabalo na sila, nakahibalo na sila kung paano pangabuhi sa sini nga kalibutan. Bern, salamat kayo sa imo si matahong mga kasaysayan. Wala kita sa panahon mga kabombo. Kung kamo mayara man sa mga kasaysayan kaangay sini, no? Pwede nyo gid i-padala, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, in small letters, aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon, but before that, ari-ana yung aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is for the young people, no? Sa aton sining mga millennials, mga pamatanon. Ari ang aton sining Bible verse, Words of Wisdom for the day. This is taken from the book of 1 Timothy chapter 4 verse 12. Dira nagasiling, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech. Set an example in your speech, in your conduct, in love, in faith, and in purity. Para sa mga millennials, so para ini sa inyo, gintagaan kamo disang specific nga reminder sa Diyos para sa mga pamatanon naton. Sunod pa gani kay Dr. Rizal, the youth is the hope of our future. Yes. Kamo ang amon sa paglaom. Kamo ang amon sa paglaom sa para sa inyo siniiya nga buwas damlag. Masana nga buwas damlag, no? Dr. Jose Rizal once said, the youth is the hope of our future. And most of all, ang Dios wala naga-look down sa inyo nga huben pa kamo, no? Huben pa lang kamo, but silingon niya, may trust na ang Dios sa inyo bisan huben pa kamo, wala niya diri, no? Wala niya gina pakanubo ang inyo sini nga pagkahuben, no? Why age is just a number from God's perspective. Although you are too young, but you are never too young to be used by God, no? Amo na ang gusto di nga himo nga mensahe sa Dios para sa inyo sa mga bagong henerasyon, sa mga millennials. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity, no? God bless you, mga millennials. Lagi tayo sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Inisiga po na ang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta